Sa number 3, paday ng pagpangita kag pag-engganyo sa lakas Liana LGU sa mga evacuees nga nagbiya nga wala sang permiso nga magbalik na sa campsite. Sunod kay John De Asis, ang Municipal Disaster Risk Reduction Management Officer sa lakas Liana, ilanagin pangita mga internally displaced persons nga nagbiya sa campsite sang kahapon Lunes nga adlaw. Paday ng ilang nga istorya sa ilang nga magbalik na, labi na nga ang ilang nga mga puluyan ang hindi pwede mabalikan pangud sakop sang 6-kilometer danger zone. Pila sa ila suno kay Deasi sa nakita nila nga nag-upod tener sa ilang nga mga himata. Nagapatuman naman sila sa rekurida. Hindi pa lubos nga mapatod kundiin ang mga nagbiya nga evacuees bangod bukas pa ang window nga ginatugot para sa farming activities. Sunod naman kay Governor Eugenio Jose Lacson, kung nagbiya gid man ang mga IDP nga wala sang pahanugot, hindi man sila mabasol, labi na nga tuman na kadugay sila nga nagtener sa mga evacuation center. Paday ng pagpangita kag paglambot sa ila, suno kay Lacson. Iba naman nag-exert ang effort ng LGUs aiding sa mga IDPs through sa mga certain people na amon na ma-identify nga beside the road lang. So, nang makakommunicate pa kami siya kagapon, may mga remorse pa or kasi sa ilang pag-initiate lang lang wala coordination nga nag-transport sila wherein nga daw na non-LGU sa ilang move. If they indeed decided on their own to go home, you cannot blame them anymore. It's been what, a year now, and it's really not a conducive place to stay in an evacuation center for a very, very long time. So we're reaching out to them just to make sure that they understand their action. But just the same, we will continue to convince them to stay in the centers for those that are required to be in the centers.